This time check is brought. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Lunes, pizza 30 na bulan sang Mayo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. SK Federation President Villaflor ginaduso ang paghatag sang bulanan nga honorarium sa mga elected o kon appointed nga SK members. Sibilyan nga nagmartilyo kag pulis nga nang kastigo pasakaan sang kaso karon nga adlaw. 4 ka bakulod nagpangawat sa sulod sang supermarket sa Silay, arestado. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahanumdom sang COMELEC ang mga kandidato sa nakaligad nga 2022 national kag lokal nga eleksyon nga mag-file na sang Statement of Contribution and Expenditures sa nakaligad nga piniliay. Ang mga kandidato kag partido politikal ang kinahanglan magsumiter sang poll through kag itemized nga SOSE. Suno kay COMELEC Commissioner George Garcia, June 8 ang deadline sang submission sang SOSE. Ang elected officials nga wala makasumiter sang report ang hindi pa mahimo makapungko sa trabaho. Ginpahayag man ni Garcia nga hindi makasubmit sang SOSE ang mahimo mga tubang sang kaso o kon patungan sang penalidad. Sige na. Kurisyen nyo na ang SOSE ninyo kag i-file kay kon hindi kamo makasubmit sini, hindi kamo makapungko sa palanggakuan. Tagaan tani karon igtalupangod sa ikadua nga porsyon sa aton pagpangalagad alas 6:30 tubtob las 7. Action Radio Philippine Standard Time las 4:04 na. Mabalik ako pagkatapos ni. Ang balitang ito. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account. DC6 na. Bao, pizza 30, buwas 31, wagtang naman ang Mayo, saylo na kita sa bulan sang Hunyo. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang palibot? Kamusta ang biyahe? Kamusta ang mga merkado? Observation report sang patrol. Balita sa patrol. Nakibot kita, gulpi lang nagkambyo. Abi ko anay kung si Action Alvin, ang nagaman sa patrol subong, si Action Eden Aboso. Action Eden, good morning. Good morning and happy Monday naman sa ating mga ka-action natin, Fred. Ang barak mo sa kanta ko, just another manic Monday. Kaya kung Lunes, Action Fred, amo gining masako-sako man nga adlaw sa ating mga ka-action, kay balik naman sa trabaho. Kasi do medyo lapyo or kapoy pa. Tungod nga nakaligad nga weekend, abi nag-outing sa pamilya, nagbanding-banding, kag iba na gahingagaw pa travel para makalagas ang ilasing nga duty. Subong naman nga adlaw. Pero tingin importante, nagabugtaw kita kay it's a new day, it's a new life na Action Fred. Habang gumigising, it's a blessing. And sometimes nagabugtaw, may chance pa, no? Pasalamatan pa na sa matag-adlaw nga taran. Anyway, Section Frederick Palibot sa siyudad sa Bacolod, knowing nga wala na kita sa curfew, kaya atan sila nga mga action, buwa sinulod na lang sa tagsanila ka mga panimalay. Importante, tami, tiyoon lang nga safe ka mo. Kaya ang atan sila ka pulisan, hindi ka sa Action Fred, no? Sang libot, hamak mo 61 ka barangay, kalapat-lapat sa siyudad sa Bacolod. Kulang pa atan sila nga kapulisan, although may mga nagapatrolya from time to time, kada inoras. Dahil kaya siyempre, kung may mga malaing na tuyo, mo man lang ang inabantayan nila, ang buli laman sa kapulisan. Salamat man sa mga force multipliers naton, sa mga tanod, yung nagabulig bala, sa pagronda, especially sa mga inner barangays kung gabi. Pero hindi ka na pag-saligan, kung may kang kabalo ka man nga mayara ka doon atraso, hindi na lang sige maginuwa. Kaya iban yan inatulong sa ila puloyan. Hindi ka naging kasalig subong at siyempre, do balang iba natin yung mga kapulisan nga kagapon sa mga officials na may mga isolated cases sa mga luthang, ginbuno, pero hindi ka man lang magsalig. Pero subong nga aga, kadamo na yan sa nagapadulong man sa merkado, amon oras sa siyempre, bisa nagahuy-huy ang abaga. Kaya kamahal sang balaklo, no? Tag wala isig po na siyempre nagdugong kilos ang baboy. Tag 290 pesos. Kung gusto ninyo sang rib part, bugat na nadana siyempre, ang isa guro ka kilo nga slice subong butang ta, pila ka bilog, 7 o 8 ka bilog. Pila ka musinyo, sinipan yung malay, paiguo naman, pamahaw, kanyaga, kanyapon, iban, naga-wais-wais na lasong ka, especially bilog dito sa mga nanay, kapag paigo sang mga sudan na sunpred, no, kasi po aga, pwede sila kakuan nga, ng margoso, kagitlog, pagkaugto, matubing ni bakal, subong nga aga nga baboy, butangan mundo, bawi o na lang sa sabaw sa mga kabataan, healthy pa, pagkagabi, pulo-puchero gamay, galing, or ang iban, para na Action Fred, baboy, ang luya, subong,
Tagbutangan repolyo. Basta may sabaw lang, okay na pang sudan. Saka na lang siguro ang gapuchero kahit may kamote, padaan. May saging, kadamo pa. Sa mga ingredients na mahal, ayawan pa iyo man ang aton sinig mga action nanay nga ginatawag. Pero lagi na gidan kung gawin na ulan ang sunfred, subong medyo basa-basa ang aton sinig nga duta kagabi siguro or sinig nga kagahon antes na nagbugta kung himos report na nag-ulan-ulan. Mayo man niya, somehow makatipid sang kuryente, bangod nga hindi na kinalaran mag-aircon or electric fan, kay bugnaw man ang uyap sa hangin. Pero, base karon ng sunfred mo ulo adlaw, masiniki naman ang init, that's why balon gid sang payong, jacket, kalo, kagwano po da, nga protection man sa lawas. Ang sunfred, ang tanong nga karon kay dumidyo-dumo kita balita, tagad nga nagluntad, tagad sunfred update lang sa mga nagahulat, no? Na napatay ining 15 anyos niya na last week matapos ang spread niya nabunan dira sa may new government center last Saturday medicine gabi. Hindi ko maging kilala kay Yeshua John Torres, 15 anyos, residente sa Purok 4, Barangay 41, Siyudad sang Bacolod. Pero siya nga pagpukusi sa isang kapuinsan ang biktima upod sa iya mga barkada nagatulutindog lang sa ground ng NGC sa Ginaligar. Ginsuyaan man sa puwak naman nga grupo sa mga kumatanon sa diin nagluntad ang Ginaligar nga rayot. Sa among nga insidente, si Torres ang nabunan sa suspetsado nga si Joribel Datulaita, 21 anyos, residente naman sa Purok Pag-asa, Barangay Alihis sa among nga syudad. Dugang panikayaw, ginhagaw papuntani dalang biktima sa Tulugang Luksing Montiliban ng Memorial Regional Hospital. Apang gindeklarar na patay kag na last of suggest. Bagi naman sa deklarasyon ni Dr. Christine Espejo, matapos nakaangkon siyang malugma na bilang sa likod siyang lawas. Sa follow-up operation sa police kiti Kayaw, tigay naman nga na-arresto si Dr. Laita na nagapanago sa likod ng bahay sa NGC, kagkaroon na prison na sa custodial facility sa police station number 4. Iban nga balita karon sa Feda sa pagbalik natin ng report diri naman sa inyo nga programa. Observation report sa sa Patrol Action Ida Naboso, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 4:23 na. Ba si Jinky di Alagdon una gid siya. Happy Monday kuno. Morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Buena Abaygar, Kindo, kaga pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars. Kay Roming Estrabon sa Barangay Talaban, Roming Estrabon Hidalanga, good morning. Basto to Alex Puentes ari siya. Nagamonitor. Okay may lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Daligid lang, ari ang libre ba lang medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips. Palang si Presidente Rodrigo Duterte sako na pang impake sang mga gamit niya kay tibayaan niya na ang Malacanang mabulos na ang bag-o na pilian nga presidente si Bongbong Marcos. Sako kuno pang impake ya makbuanom katuig nga nagpungko kadira sa Malacanang. Sa Pizza 30 sang ugto, mabulos na ang bag-o nga presidente. Magapungko na si Bongbong Marcos ang napilian nga presidente. Sumuman magapungko bag-o nga vice presidente Sara Duterte Carpio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 na basi Banisa morning da diri sa amon. Good afternoon dira sa inyo. Wow, super windy kuno. Tamyaw lang sisi ko dira sa Tangob. Mrs. Alvarez Cagnets Mercado Herrera. Salamat gid alin sa Minnesota State, USA. Morning man dira kay Chupilo Espanola Jr. ga-monitor kami tagda Zone 3 sa Hinigaran. Kay Imbong Jocampo, good morning man, ga-monitor upod kay Kap Bito sang Maaw. Kay Joyce Osalia Baclao, good morning. Kay Lura Rinilda nga aga pa nagbugtaw, kag mamati sa radyo from Salvacion, Victoria City. Si Allen Marlinco, good morning man. Upod-upod lang tag sa kaagahon. Si Judge Nap Diamante kabugtaw na ni. Good morning May lang pagmonitor. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Stoto Raul Alibugas dalom dagaladlad nga pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pari Remias Arroyo. Ba kay Ana Diaz sang Purok Balulan, Siyudad sang Bago. Kay Ana Diaz, good morning da. Sa mga pamilya Dilag sa Sumag, Milmonte family sa Purok Riverside, Barangay Sumag kay classmate Efren Pompirada, bilog nga taga Sumag nga nagamonitor, good morning. Kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning man. Dira kay Philip Bilyisa sang Borsia, kay Marvin C. Kay Jan Hidalgo sa Manapla. Dira kay pare Erning Hurilya gabugtaw na ni siya. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si pare Kenneth Pabon, good morning. Si paring Istoy Querido da, paring Istoy, abe walking na. Kay Digo Lagos alias Kabayo kag Boy Libre alias Basa, natamyaw kamo ni Nene Pato. Kay Maricel Isok Alon sabi good morning taga Sinda Conchita. Sila ni Tirma Pihida, Sion Kadungon, Grace Ibunga, Lourdes Hudilia, Kagop Sabudugo, ga-monitor gid tagsa kaaga. Good morning sa inyo. May lang pag-upod-upod sa aton tagsa gid kakaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabaho. Sayas ang wala sang bag-o nga kaso sang COVID-19 kahapon, Mayo 29. Damayong balita, no? Ini amo ang probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag siyudad sang Iloilo. Samtang may 4 naman kabag-o nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Iloilo. 3 sa probinsya sang Negros Occidental kag 3 man sa siyudad sang Bacolod. Sa mga aktibo nga kaso, 44.46% ang asymptomatic, 34.61% mild lang, 10.94% lamang ang moderate kag 9.58% ang may severe nga sintoma. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Morning lada.
kay Milili Oligo. Tamyaw si Ma'am Balisa Star kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar kag Alex Montisa. Ba si Runa Rihida Traba morning. Patamyaw happy 27th birthday ang Oniko iho ko, Toto Ayan G. Traba. Morning makuno kay Tatay Tide, kay Roslyn May, kay Juan J. Kag, Julius kag Grace Crisostomo. Morning da sa inyo. May lang nga pag-upod sa aton. Kay Nimisha Roques, good morning man. May lang nga pag-tabid-tabid sa aton, tagsagid kakaagahon. Ba si Aksyon an Defensor Lisay, birthday agali subong. Tingala ko nga daw may nag-text na di nga mapadala pamahaw karon nga kagahon. Kay Aksyon an, happy birthday gid. Malipayon nga pagsaulog sa imo kadlawan, kag salamat gid sa pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Tamyaw ya pamilya Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Naga-monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasak. Vice President Leni Robredo alin sa Amerika ay kay nagtambong siya sa graduation sang iya sini anak. Ang pila naton ka mga auto niya, no? Kung may kwarta ka, ang ila kabataan dito na iya ga studio sa iban nga mga kapugsuran. So ang anak niya dito sa Amerika nag-graduar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Si Jinky di Alagdon, liugno tamyaw kay Mama Yalulit di Alagdon, Papa Dio. O sige, mga anak si Al Chiri Chichi, Len Aldrich, John Apple, Kirina Villaflor, apoya nga si Austin James Villaflor, si Apel Andrea Dines, kag sa tanan nga taga Don Salvador Benedicto sa Barangay Pandanon. Sige. Si Elizabeth Gamala morning at tanan ko nga mga nagapamati viewers ang Aksyon Radio Malacca Gamala Family. Nagatamyaw man siya sa kaadlawan ni Ann Defensor Lisay. Sige. Good morning lang. Kay Jure ni Pamusino, good morning. Kay Ronnie Gordon, tamyaw lang kay Tatay Ricardo Gordon sa Valladolid. Ari anay ho, kapi-kapi kita anay ha. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton sini nga gamit. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw luton, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kaya pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kaping pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita. Action Radio Philippine Standard Time las 5:06. Abi dire kita mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, sibilyan nga ng martilyo kag pulis ka ng kastigo pasakaan kaso. Pulis Balita. Detalyo pod gi Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office, ipasaka karon nga adlaw sa Police Station number 8 ang kaso ka physical injuries bato kay GM Oliveros, 34 anyos, masawa, kag pumuluyo sang purok may nabianon, Barangay Singkang Airport, City Ciudad sa Bacolod. Ini matapos nakuhaan na sang affidavit ang tatlo ka mga biktima sa gidaligar paglampos sa martilyo sa suspetsado kay Ramel Lapure, Ray Guillema, kag Johnny Lapure, lonsay pumuluyo sang purok may nabianon, Barangay Singkang Airport, City Ciudad sa Bacolod. Magluwas ang kaso nga physical injuries, ngaging pasaka bato kay Oliveros, nagpasaka man sang kaso nga separate physical injuries. Si Romel Lapore nga mo naman ang gigastigo ni Police Staff Sergeant Binyas. Ang kaso ang Criminal Action Fred, ipasaka sa Police Station number 8 sa papanguna ni Police Major Jory Ferto, hepe sa Police Station number 8, kang kaso nga administratibo, separado ipasaka naman sa Provincial Internal Affairs Service o kon PIAS. Yari ang dugang kapalayag sang hepe sa Police Station number 8 ang sa papasaka sang kaso bato kay Oliveros kag Binyas. Pagkalit na sa bumaga, nagkata sa stasyon, may nakabalang hospital mo, nagkuha sa lapidabit at ang investigador, hindi na ito ni pilot nga ito. Ano nga kaso, sir? Physical injury, sir. Tapos atong sa mga biktima ng pulis, kahapon, nakafile naman sa Internal Affairs Service. So, ang Internal Affairs Service naman niya ang mag-file kaso administratibo sa atong pulis naman ng hospital man. So, bali, sir, naging-file nyo yang kaso pagi sa complainant criminal case? Criminal, sir, physical injury. Tapos ato yung sa pulis, Internal Affairs Service, ang mag-cater. Administratibo naman kaya para sa polis. Kung mo sir, separate niya ang kaso sang isa sa mga complainant tubatok sa polis? Yes, sir. Bali, admin case ang sa Internal Affairs Service. Sa station niya ang criminal case ng physical injury. Kuya ba ito, sir, matakpan ang suspekto no? Nga pang martilyo, sir, no? Wala, sir. Kung ako mga pagpan ko, monitor at karangking ito pang nako. So, nagpanago kasi sir tuod-tuod? Tuod ko na ako. Kaya siya na kapag ako nga, gining mo ito mo. Magpapag mo akong pila. Kaya wala ng tabi. Hindi na akong tranay. Na ginilat na magawa at ginapusan. Gining mga himata. Ini tatlo na siya nagkagwari tayo sa ospital? Nagawa siya kahapon. Mag-isip ko nga adlaw. Magmila ng aga. Nakuha sa lapidabit sa akin. Tatlo gila sila ang gingkuha na pidabit, sir? Yes, sir. So, ang gwasi ni tatlo ka complainant, isa lang kakaso gin-file or separate? Hindi ko ginasa sa ano. Ang suspect sir ya, masurrender na sa hindi, i-file ganyang kaso. Yes, sir. Lugar mo sa warat. May warat sa matakot sa'yo. Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sang Action Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:09. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nagsagdid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sa
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan. Sina, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery first draw 9:30. Una nga bula resulta 9 kag 30. Second draw 36-8. Ikadua nga bula resulta 36 kag 8. Third draw 16-3. Ikatatlo nga bula 16 kag 3. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 9, 25, 56, 40, 12, 43. Winning combination 6, 5, 8, 9, 25, 56, 40, 12, kag 43. Sa ilo kita, 649, jackpot 25,238,973. Winning combination in any order 45, 34, 13, 40, 44, 38. Winning combination sang 649, 45, 34, 13, 40, 44 kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Morning landa. Kay Barkit Tribe, Barkit Tribe, si Ana Sinuro, good morning. Si Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Yulo, Antonio Villanueva sang Binalbagan, good morning. Kay Nimpa Ibanez sang Tangob, tamiyaw ko anak ko si Joel kag Hazel Ibanez sa East Homes. Taga East Home da, good morning. Kay Junalyn Ninyal Dick Repito, good morning. Tamiyaw ko da kay SB Tabs Pagsubiron, Kate Macaryula, Lager Dikila, kag Karin Guzman, Edgar Sipida, ga-monitor man adlaw-adlaw. Si Baran ni Rico, tamiyaw ko kay Bukay Aming Opsima Genggeng Perez, halin kay Nini Baran, kay Jinky Dialagdon, happy birthday ko no, kay Aksyon An Dipensor Lisay. Ba, damo ga tamyaw kay Aksyon An sang iya sini nga kadlawan. Dira sa Shuttle Beast Boys, kamusta ka buda? Kay Boy Bala, kay Dot Sullivan, kay Nilson Distrito, kay Munet Ruhas, kay Jok Torres, kay Maral, kay Pare Ed Yangson, kag Billy Caro, good morning. Kay Larry Benitez da, kay Abner Magallanes, kay Polding Hipes, kay Jimmy Candelario. Bawa. Good morning man sa Don Salvador Benedicto, Bauperteng Resorto, ni Don Bida Tombos. Good morning. Kay Monseg Shukonda, kay Joel Perido, si Mark Sua, kag GR, kag si Jobert Carion, ato dito sa resort ni Bida Tombos. Pwerte, katahom nga pagkalugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing company. The time, las 5:26 na pasudlon tag report sa Bacolod City Hall. SK Federation President Villaflor ginaduso ang paghatag sang bulanan nga honorarium sa mga elected o kon appointed nga SK members. Balita City Hall. Detalyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Aprobado na sa first reading ang proposed ordinance nga nagahatag sang honorarium kagiban pa nga benepisyo sa tanan nga elected kag appointed sangguniang kabataan officials sa diri sa syudad sa Bacolod. Ang proposed ordinance ang in-author ni Councilor Yasha Joy Villaflor ang nagaserbe nga presidente sa sangguniang kabataan federation sang syudad. Nasaad sa section 4 sang proposed ordinance, Action Fred, nga makabaton sang bulanan nga honorarium ang mga SK members lakip na ang SK Treasurer kag Secretary kag pagakuhaw ng pondo sa SK funds. Ang honorarium ang ihatag sa katapusan nga regular monthly SK meeting. Nabutang man sa proposed ordinance nga pwede makahatag ang LGU pagi sa Office of the Local Chief Executive sang dugang nga honorarium, Action Fred, kag social welfare contributions kag hazard pay sa mga SK chair, elected kag appointed members pero subject sa post-audit jurisdiction sang Commission on Audit o COA. Ginaduso man ni Villaflor ang paghatag sang PhilHealth benefits sa mga SK kag iban pang hazard pay nga ihatag sang LGU. Dapat yan si Councilor Yasha Joy Villaflor. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:28 na si Katibir Ariman nagaupod sa aton. Ano man itong balita na si Platan ko sa DCRH nga. Ginlaga sila kay nagbulang, lumumpat sa banglid, na-paralyze siya. Amoy na kung kaysa nga hampang gani illegal, disgrasya pa. Ay, oo. Katibir, good morning. Kay Dante Makilana Raman, si Banisa Mayo gatamyaw man kay Mrs. Ann Defensor Lisay, happy birthday ko no. Kay Toto Alarcon Araneta, tamyaw ko da kay Jos Andre Araneta, sa iya kaadlawan subong, happy birthday, ika-18 anyos. Bao, kay Jos da, happy birthday gid para karon nga adlaw. Kay Jeffrey Arcoyo, good morning. Kay Ana Sinuro, happy birthday makuno kay Aksyonan. Baka damo sa gatamyaw kay Aksyonan. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor sa Binalbagan, good morning. Kay Jose Griole Gayuna, morning. Kamusta ka da sa tanan nga grupo? Labi ni gid sa thank you gid. Kay Jose Griole Gayuna, morning da pareha. Kay Dodge Dalida, good morning. Kay Joan Salmiti Isiha, good morning man. Subong man,
Bakit toto nata nilisan niya kuno sa barangay DSB Pontevedra, nagatamyaw Edwin Impiales. Bao, Don Nathan. Good morning. May lang nga pag-monitora. O sige. Morning kuno katyo ibod katya tali Toribio kag tanan nga pamilya. Toribio dira sa barangay Talaptapla Castillana, tamyaw kamo ni gamay Tulusa Panis. Nabrihan ko man akon buon-buon talagsa ko lang ini mabrihan eh. Morning asawa ko si Gina Toribio Panis kag bata ko nga si ila Jean Panis, sila nga duwa dira sa San Isidro barangay Kubay sa La Carlota. Action Radio Philippine Standard Time las 5:30. Dira kay Evelyn Pamusino, good morning man. Kay Kurt Kurt Nathaniel De La Torre, good morning. Monitor sa Purok Dulunan na Sinda Guba, Central Maaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod.
nurse, BHW, kag iban pa. Lang niyo, ang report ni Aksyon dyan, 4 ka Bacolod, 4 ka taga Bacolod, guro, nagpangawat sa sulod sang supermarket sa Silay, arestado. Detalye siniyo pod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Arestado ang 4 ka mga Bacolod noon matapos nga maptuhan sang security guard sang Safe More sa sulad sang Silay. Isa ini siya ka supermarket Aksyon Fred nga sila ini nagkuha sa mga pagkabutang o kung ginabaligya sa sulod sining supermarket alas 3 ang takna sang hapon sang Sabado, Mayo 28, 2022. Ining mall ang nahamtang sa Dalan Rizal, Barangay 4 sa may sulad sang Silay. Ining 4 ka man nagkradakpan, actually mga Bacolod noon pa ini sila nagpangayaw sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang hepe sang Silay City PNP daw mo dos na ni no sining 4 ka mga suspetsado ang pang shoplift o kung ang pagpangawat bala sa sulod sang mga establishmento o kung panaligyaan. Ini man nagkradakpan mo sanday Ana Marie Sales 35 anyos, Jenny Frugalidad, 49 ang edad, Rhea Balucas, 36 anyos, kag Jose Narceso, 43 ang edad, nga lunsay inisatan residente sang Purok Pepsi, Barangay Bata, diriman sa may syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Pitate, may mga pagkaon, mga pagkabutang, gamit, gatas, kag iban pa kinanglanon personal sang mga persona kung individual ang na-recover sa posesyon sining 4 ka mga nagkradakpan. Ang mga recoveries ang naglambot na sa 17,000 ka pesos Aksyon Fred. Sunod diri kay Pitate, ini silang 4 do kumbaga nag-inupdanay sa sulod sang mall kag sila man nagakonsyaba tub-tub sang nag-attempt sila nga magwa ginsekyar ini kag gwardya kag dito na recover ining mga pagkabutang. Do basta sir dito conspire sila nga nga 4. Ang 4 karon ang nagapabilin preso sa custodial facility sang Silay City PNP kag kahapon sang hapon ginahingagaw na file ining kaso no ang kaso nga theft batok sa 4 ka mga nagkaladakpan. Kay tisunod kay Pitate ining kompanya sang Save More ang desidido gid nga magpasaka sang panumbungon batok diri sa 4 ka mga sospetsado. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginham. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga Standard time las 5:41 na. Puerte subungo. Daw gatinulukay na sa Senado. Sino gidayan ang ibutang masunod nga Senate President. Ikatatlo ini siya nga pinakataas nga opisyal sang pungsod. Sa House Speaker ya sa Kongreso daw palaban-laban na. Pero may ara pa nga kompetisyon iya sa Senado. Panilagan ta kung sinugid ang mangin Senate President, si Subire nga taga Negros, kabay pa. Kaling si Escudero, mabakod man, wala na iban nga contender na sa Senado. Puerte, no? Basta gani poder ginaagawan, gid. Puerte niyang poder mo. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Umaluminara siya. Kay Pre Pocol Jod Dadal sang Abada Sky. Oho. Good morning ko no. Subong man kay Arbek Artosilia, kay Diding Alohaminto, good morning man. Ari anay ho, ining Evergreen Herbal Capsule bala, anong epekto sini sa aton lawas, ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalansi niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit. Dire kita, pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred naglambot sa 204,000 pesos nga balor sa ginasuspetsoan Shabu on a 12-month operation. Ng Station 8, dosing sininga kakahon, kapurok may Diano drug-seeking airport. Ang nagkalagay Justice alias Zan, 27 anos residentes por Neptune ang mga barangay kagsidad. Nagkuha sa iyang anong kadalang umigit sila transparent passenger. Dali lang. Action Radio Philippine Standard Time, 5:45. Ang signal i-adjust tabi. Kaya daw medyo hindi maintindihan ang report para maulo-ataga. Kay Candido Heldore, good morning. Monitor nga sa Iloilo. Kay Franklin Tiluhio, good morning. Maulanon nga aga subong dire sa New Zealand. Ba sa New Zealand kuno maulanon? Kay Milvin Piñapel, good morning man. May lang pagmonitor. Ara na? Okay, ari na si Action Eden. Action Eden, come again. Action Fred, Ay ano, what happened? Anong natabo? Nga daw dula-dula kita sa kangina. Nabi adjust gito do ang inyo signal. Action Radio Philippine Standard Time, 5:46. Ang ta, ang balik nga pagpangalagad ni Action Eden sa maulo-atag na nga signal. Ara na, Action Eden? Action Fred and Zagpan, ginkilala kay Justin Estaniel alias Tarzan, 27 anyos, kag residente man sang amo nga barangay kag syudad. Nakuha siyang anong kadrag ko nga heat seal transparent plastic sachet sa inasuspetson Shabu na bulubang tanagabugat sang 30 gramos. Si Estaniel ang priso karon sa custodial facility sang police station number 8. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 5:46 na sige-sige gyapon ang pagpasulod kag pag-arangkada sang binulangay. Ibalik kami na lang ang bulang kundi wala na siya. Ang isabong wala na. Kahit inarangka na sang gobyerno, may order na nga kinahanglan pauntaton kung hindi arestahon. Ti kon ang bulang kaya mo nagimanang tatak na iya sang pungsod Pilipinas, ibalik tayo ang original iya nga bulang nga may mga schedule tagsa ka Domingo, may pulo piyesta, agod nga ang aton manok mapuslan taman. Luyag naton kag sa hindi ang isa sa pinakadako man nga negosyo, ang manok mo natawab lang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, ang halos tanan nga mga kaprobinsyahanan nagabakal manok dire sa Negros Occidental kay kabalo sila maayo ang aton klima, maayong pagsagod sang manok dire kag kalabanan niya naga-champion mo ang manok sang taga Negros. So kung ang isabong madula, posible guro bali may tsansa ngay balik ta sa mga bulangan inablang may mga singgitan da, enjoy ka pa. Gari na gumbang singgitan na sa kalo, sa ulay kalo. Ano na nga mga singgitanan da, nga daw hindi man ta kaintindi ako niya wala kok balo kay manti hindi kay balo magbulang. Pero sa nasiling ko na, kanugon mo sang mga nagasagod manok. Dire sa Negros, kita mo lagko nga mga manugsagod manok diya, ginapangabuyan ini. Kagati, maayo man niya ang income sang mga inugbulang nga manok. Bantog ya mo ang Negros Occidental. Kagamo man ang tatak sa pungsod Pilipinas mo. Kung sa Amerika, baseball, sa Pilipinas, bulang. Haliman na sa nguna. Kasi gaayogid ang aton mga kauturan nga kung ang isabong dulaon, ibalik ang normal nga mga pagbinulangay. Para sa akon okay man, kasi kanugon sa mga manok mo. Ang iba na stateside ba na nga manok? No?
Kay ti natabo to sa isabong, ano abi kay inapasudlan nyo tiyupi mo. Mga utod na ton nga maluyagon sa tiyupi. Amo to bala ng kaladula to. Amo na nga mabudlay kay man ang tanan basta panahor may daya. Ti ang bulang duwa na gilang ka manok na. Ti may mangnyupi kada balaan mangyapon. Yung tiyupi bala nga balion nilang manok, baliskaron nila kung ano da, hindi mayo nga pagtakod sa bulang. Tapos, dito sila sa piyak mapusta. Amo nang siling sa migo ko nga manubulang, manti, hindi man ta sagod sa bulang, hindi man tayo kabalo. Ti amo na niyan, yung kay mga tsupi mo, puwerte. Ti, hindi lawag-lawag. Kita nyo man to, sa isabong to, milyon mo, ang tinay-anay. Kag of course, puwerte kadako sang income sang pungsod Pilipinas. O galing, may nakahutik kay Presidente Rodrigo Duterte. Mr. President daw, kahuluya ang balyos ang aton pungsod daw ganubo. Bangod daw ginaturirar naton ang isabong. Laeng gidang ipikto yay. Amak mong ibanda ang ilang income sa mga restaurant, ginataya man gagwa sa telebisyon mo. Taga Saudi to naton nga mga utod ya perting tanay-anay. Pagpuli di baglang dala. Amo na kun kaysa dako gimana. Perting man kadako sang halit nga nahimo ya. So kung dulaon tag isabong pangabay nila, ibalik na lang ang kinaandan niya nga binulangay sa bulangan. Lantaw ta kun atagi na, itugtan nila sa aton gobyerno. Kaya kadamo sa aton na sugilanon mga grupo ta manugbulang, hindi ko kabalo magbulang, from grupo ta manugbulang kapangayhay-gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Labi na gid ang gasagod manok. Ang manok na taga 10,000, 15,000, 25,000 ang bilog mo. Ay, terrible oh. Kay Aida Alunan, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Sa sininga panahon, importante man ang Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business Kay aksyon an Dipensor Lisay. Salamat gid sa pamahaw. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse.